Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines, Dollar Time, las 5:02. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, may hapon Negros Occidental, Negros Oriental. Kamusta nga itong mga suki katagpalamati sa tabok sang kadagatan ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, sang Clan Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto malabutan sa katong siling nga broadcast, liwat kamunamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition. Sabado nga presentation, Petsa Kita 12. Or rather, Petsa 13. Nga ginaisol mo haw. Ngala ko dahil nga sinyas ni GM sa kanya, ops! Ay, 13 gali sumong. Kay Buwas, it's a date with GM Biking. Dispiras gali isang Valentine's Day, no? So si GM hindi paso, kundi tudas. In short, may i-date siya. Buwas sa Valentine's Day. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome diri sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition. Sa kinandan, liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa liwat na Manila, sili kapagdurong sa pinakaulihi, labas, natipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaraan lokal Buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition. Sabado nga presentation, Despiras
sang Valentine's Day petsa 13 buwas Valentine's Day nga matudtod. Adlaw sang mga nagapalangganay kag adlaw sang mga nagahigog maanay. Updan kita sa aton sining nga mga patrol unit reporters, of course, sa aton sining nga mga technical partner. Dili sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar, back up diri sa aton nga IT expert Aksyon JM Bikin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sang Pago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan sa ngalan sa inyo regular anchorman sa sining nga patuntunan, may gamay kaming adjustment sa amon schedule. Sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinubaya, ang regular ninyo sining anchorman, tungod sa panibagong changes ang amon sining schedule, duwa na kita kaadlaw nga magauyat sang Aksyon Report Afternoon Edition. That will be on Friday and Saturday. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Off din ninyo ako sa Rabilin 55 minutos nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Thanks God na gihapon ang lakas ang panahon, mabulubugnaw, kung kaysa mainit-init man, mapaang. Pero karon nga hapon ginbulabog ang mga talisay nun sa sining makasilig ni kag panibag-o nga aksidente naman sa dalanon nga nagresulta gid sa kamatayon sa magtiyo. Hindi kay mo mapatay nga sa pagkalaba-laba nga sa pagkadako-dako nga tracking ang masapding sa imo. Duha lang rida mo, ang kontra mo pila nang iyas na nga rida sa pagkadamo-damo. Kita ka mo ni sang tracking ka Central Lopez ka Porti Kalaba, pila naka tinulada sang tubo ang iya sini nga karga, lapakan kas na sos lolinghod na sa nagupi kang lata. Masubo ini ang gidangatan sang magtiyo matapos nga nasapding sining tracking ka Central Lopez dara sa may circumferential road sa Hacienda Efehinio Lizares, Talisay City. On the spot nga patay, ini nagkakasanay sa motorsiklo nga magtiyo, Alan Bidonyo, 55 anyos, amo ni siyang driver sa motorcycle. Ang angkas, iya nga hinablos, Rodrigo Bidonyo, 22 anyos. Lonsay, taga Barangay Dos Hermanas, Talisay City, nagbulagid sila nga duwa sa motorsiklo nga ila ginsakyan matapos ginsapding sang pagkalaba-laba kag pagkadako-dako nga tracking sang Central Lopez. Malanggani kay way sila malasak. Ang subo di halin sa kinalipay nagkadto sa masubo nga trahedya ang nadangtang sini magtiyo kay ang report daw halin ini sila sa bunyag dira sa may silay. Papauli na kuntani sang matabo na ang aksidente. Yang mga pamilya sa sinimagtiyo nagalalain gid isang maagyan kag mabalitaan nila sa Aksyon Radio ang makasilig ni kang masubo nga balita nga natabo sinimagtiyo nga napatay on the spot. Ang driver sang Central Lopez nga tracking voluntaryo mga nagsungka sa aton kapulisan sa Talisay. Aksyon Dale Salazar sa Patrol 2 ang makaroon na nagatutok at kung ano ang mangin outcome sini initial investigation sa polis naton hibaloon tanakaroon dugay-dugay sa live report ni Aksyon Dale Salazar from where the action is dira sa may syudad sa Talisay. Amo na siling kong halong gid kita magmaniyo sa atong salakyan sa dalanon, especially sa mga nagamotor. Bow, halong gid kamo mga nunoy kay wala sang spare part. Lawas ang tao nga sarang ninyo mabakal sa mga auto supply. Mahal ko mabalik tiil mo da. Sili mo mautang to na isang tiil sa auto supply .
Utod kamot mudas limo bakalan tato tangan tayo ko kumpare ito sa auto supply muna bla muna nga every time kita maglakat halong especially sa mga nagamotor gid gamay na iyang likdas mo segundos lang balang-alang ka baldavid kagid kapay bagid ko ng nagasugata si mo nagasurod si mo haras-haras man kasi di mo dalagan at nagiya ka dalan patay kang bata ka daw kaya mo na nga mangin serbi again ining eleksyon kag mangin eye-opener at sa aton nga mga kaaksyon labi na gid sa mga nagamotor nga halong gid kita gakaksidente ganin tag-apat ruida imo lang nga duwa amo na siling ko permi ang hurubaton sang katigulangan nga nagasiling ang aksidente unay sa rawas sang tao. Pero kung ikaw nagahalong maaksidente ka, hindi ka matamaan. Dako ini nga problema kag kasubo-subo nga ginabantyag sang pamilya Bidonyo. Ano pa mga balita nyo, bantayan nyo dugay-dugay, report gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. May report ba karon gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office si Aksyon Alvin Graba. Plus ang aton balita gikan sa New Government Center, dalon ni Aksyon Artay Hupon, implementasyon sa nga backtrack scanner sa Burgos Public Market, umpisahan na sa palabuton nga Lunes. Importante gini blang backtrack scanner nimo kay amo man ni makabulig-bulig man sa ginatawag nga contact tracing way tamang ginapangayo just in case nga may mga maigo kag may mga mamonitor nga biktima sang COVID-19 hindi na mabudlay ginaayo sang syudad tumanon ta lang bala kasimple siya nga pangabay. Kaya mo lang niyang protection ka makabulig sa aton pumuluyo, sa aton nga mga taga-local inter-agency task force. Kung lagi backtrack scanner maghimo, haw? Di mo na budlay. Sundon talang bala. Kaya way gina sang malain inataran para sa kayuhan naton. Sa piyakabahin sa mga balita nasyonal, isa kasimana nga pagka-atrasar sa pagdulong sang vaccine hindi maka-afekto sa rule-out. Kaya pamangkot, ano ang rason nga ang na-delay naman nga ang atrasar naman ini? Ano ang sa likod sini? Base kung hindi luning, marting, kundi marting, merkuling. Hasta na lang nga malabutan na dason bulan, hindi na malabutan dason bulan. Pero tisiling sang FDA, din pa siguro nila subo nga bulan, maabot na kuno ang una nga batch sang COVID-19 vaccine. Tanawan tayo sa Corbading. Tisiling nila, second week, sang Pebrero, maabot na. Ang dalagan sang balita, daw third week naman sang Pebrero, kabay pa nga hindi malabutan sa fourth week ngastahan na lang matapos balang bulan sang Pebrero. May heart conditions mahimo nga makabaton sang COVID-19 vaccine. Atuod ka kung may heart failure ka muna DA nagaplastar sang presyo para sa ginabiyahi nga baboy makadto sa Manila. Ini problema man niyo ang kakulangon sang supply sang baboy naton. Diri sa aton tido okay pa ang probinsya. Damo ta diya bulo backyard kag damo mo tiya negosyo baboy di. Galing kiti kung kaysa mga tuso man nga mga manok bakal baboy ho. Ginabarat man nila di ang presyo sang manok baboy di sa mga negrosanon tao. Sa mga tunto bla, baklo nila barato, baklo nila barat.
Tapos ginansyala, porte kadako sa Manila to ho. May kilala ko nang ani nga manong baboy mo. Do halos ubuson sang manong bakal baboy sa Manila ang baboy sa kilala ko. Igo sumahon daw ang pagbakal niya barat, nulingod las pangayo. Sila siyang kilala ko daw na may ilang pos ang baboy sa kugo yan. Mga wais blaho. So gata man yung migo ko nga manog baboy nga mayo man sa kalkulasyon Ako magamo mo na ng pamakal mo sa baboy ko, balik ka na to sa Manila. Pili na yung baboy ko, hindi niya pagbakla baboy ko Kaya damo pa ni mabakal sa baboy ko. Hindi ka ni palitson ko na ninitanan para buo pang kwarta. Pila lamang ini sa mga balita nga nabalhag sa atong sining pamantalaan nasyonal. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:15 na. Check tabi sa Aksyon Dale Salazar, Aksyon Henry. Check tabi yung sining signal. Kaya understand daw ara pagyapon si Aksyon Dale sa Kwan sa Talisay City Police Office. Kaya daw ginahulat-hulat pa to ang investigasyon sang aton sining traffic division sa Talisay City Police Office. Kung ano ang initial nga pagpagusisa sinin nila. Nga away gid makita ni isang driver ni ka Central Lopez ni nga ang motor nga sandag pagan ibulan na satding nga gid ang duha. No? Wala ka balo kung anong sitwasyon sa nila nung di na may problema sila yung driver sang tracking ka Central Lopez o kung kining driver sa motor nga may ginaangkas. Muning mabudlay gi sa tanan, no? Mga pandemic pata nga ginatubang tapos mapatyan kapabla nga daw wala ka rason-rason. Bow, daw nagaluk daw kakalibutan. Munang pinakasakit kag pinakasubo gi sa tanan. Ibaloon ta kung ano ang mangin official statement sang Chief of Police diri sang Talisay, even ang aton sining traffic investigator. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:17 na. Yara si Aksyon Dale Salazar, live report from where the action. Talisay Police. Dale, may hapon. Yes, pa nga po na Eric, live kita nag-report kaya nag-aulat sa may Talisay City PNP para magawa sa investigasyon sa kapulisan na Action Eric. Ginagpaisan kita rin nga kulaton no, ang Deputy Chief of Police ng Talisay PNP nga bang maghahatag formal or investigation of Eric kasi nag-particular accident sila sa may access road sa Henyo Lizares sa siyudad sa Talisay inasang hapon Action Eric. Pero ang suspect Action Eric or ang driver sining truck involved sa sining aksidente ay na din nakakustudiya na no, sa Talisay City PNP na voluntarily Action Eric nag-surrender sa kapulisan na. Ang natawag sa Eric from north to south, pareha sining direksyon sang duwa ka mga motorsiklo nga involvado, una diri, ining duwa ka mga biktima Action Eric na sakay sa motorsiklo, amo ni si Sir Alan Bidonio, no? Kag si Rodrigo Bidonio, amo siyang 22, si Rodrigo, at ang driver na si Alan Bidonio, 55 anyos sa Action Eric. Gikan niya sila sa may siyudad sang sila, no? Kay nag-attend sang bunyag, kag papaulan na kadani sang tabo ang ining vehicular accident Action Eric. Ang truck Action Eric from north to south man ang dalagan sa direction sini. Okay. Alin sila Action Eric kadto sa may central padulong kon kani sa may Maaw. Sudad sa Bago. Busilingon wala pa niya unod ang tubo Action Eric ining tracking. Okay. Nga involved sa sining accidente kay manugpuha para kami sang tubo dito sa may Maaw Bago City sa nagduntala ang aksidente Action Eric. Dale? Ang sakay sa traffic Action Eric duha ka mga persona. Una, ang driver sining tracking nga wala karga na subo nga din kilala kay alias ng Action Eric ang information rin natin alias Tata Verbo migalang edad representative ng siyudad San Cadiz Action Eric. Kantang ito rin siya na mekaniko
upod nga mekaniko na raman sa passenger side action area sa front seat, no? Amo si certain or alias Jung action area presidente naman kung sa gaisitin na gross occidental. Si ang allegation na sinari ni Jung kay Timotea, no? After the interview dili siya naton, no? Kaya rin dili sa police station kaya wala siya gina-detained sa may custodial facility, no? Kay upod lang siya sa tracking, no? Na involved. Okay. Sa sining aksidente. Ang iya sinang allegation of Eric, naga-cellphone siya kag wala na gila na witness, no, kung paano natabo ang inyong aksidente. Ugaling, sunod siya, naka-mention allegedly sining driver sa traffic na si Pedro nga may arata sa nga may na talatay or may natalo na accident sa Eric. Wala ini sila na naog sa tracking. Sang natabo ang aksidente, kundi ang giliwas ng driver nagkadto sila sa area sa area sa barangay Matabang Kadati according to siya for safety and security reasons sa Aksyon Eric. Dito sila voluntarily nagsungka sa kapulisan na Aksyon na Eric, no? Okay. So ano siya ang allegation, no? Kag ginaklaim sang mekaniko sa mekaniko nga upod man sining tracking na involved sa sini nga presentation. Hindi lang siya magpa-name Eric, wala man siya nagpalitrato, pero nagpa-audio or voice, nagpa-record na siya sa nga tinuga. Angot man siya tinin-experiensyahan or statement man, no, sa nagluntad sa sini nga accident. According sa iya, hindi man madapig ang sining nga padalalan sa tracking, bangot si Mera sila sa palitrato Eric nga tusod lamang sa 60 km per hour dapat ang sining padalagan. Bangod kung mag-subrat na Aksyon Erica, nag-notify sila sining office, no, kung nalakaw na sa 60 km/h ang dalagan sa tracking Aksyon Erica. Hindi ini ang unang pion nga nakaupod si alias Jung ang mekaniko sa driver sining tracking Aksyon Erica kay nag-alternate sila kung baga, no, sila sining pagpadulong dito man sa siyudad sa Bago sa area sa Maaw Aksyon Eric. Dale? Clarification, same direction sila, but ang pamangkot, ano man din una nila, una ni ang tracking, gasunod ang motorsiklo, ara sa kilid, o unang tricycle, unang motor, gasunod ang tracking? Sa interview na ito na Aksyon kay alias Jun, ang may mekaniko, no, kay according to siya, una ko no ang tracking kada ara sa likod da pandaga Aksyon Eric, no, kay ang iya nga pag-describe Aksyon Eric sa bulig nga portion sang likod diri nakabunggo pandaga kining motorsiklo, no, nga nagresulta sa kamatayon na sang duha ka mga persona. Ina Aksyon Eric ang statement niya ka mekaniko kay ang driver nga si alias Pedro. So kung lang tawon Aksyon Dale, ang tricycle mo nagbunggo sa buli sang tracking mo na? Amo na sa Aksyon Eric ang claim. Actually, hindi pa mapaton, no, kay possibility lang ang hangin ko do, ang direction ng hangin, kasi nagdiretso lang sa likod sang tracking Aksyon Eric, no. Kaya actually, sang natabo itong aksidente, hambal ni sa mekaniko, nag-cellphone sa Aksyon Eric. Gani. Kasi hambala na lang siya sa driver nga may ara sila sa nasalaid or na-aksidente ang ilang sini nga tracking nga sakyan na sinari. Kag ang naginasiling mo nga nagsurrender to sila sa Matabang to, but silingon, kabalo sila nga may something nga may motor nga na sideswipe sila o may motor nga nagbunggo sila nga sa pagpati nila may aksidente kay mga natabo dito sila surrender sa Matabang. Correct, Aksyon Eric. Ang extension sang mekaniko for safety and security reasons, wala sila nagpalao, Aksyon Eric, sa lugar sa insidente na magbulig abi o lang tawon kung sino silang ilang ginubuan. Kundi, nakamuno ang driver sang truck sa mekaniko na dito na lang sila kuno, no, sa Matabang. Dito sila nag-unsa sa Aksyon Eric kag nag-surrender sa kapulisan tungkol nga sa tubong. Kung si alias Katangkari at ang City naka-detain sa karon sa custodial facility sa Talisay PNP. Aksyon Eric. Actually, nagpakabay sila sa kapulisan kung pwede ma-interview ang driver pero nagpamalibag sa Aksyon Eric na magatag sa niya sining
nga statement. Kaya nga, may representative halin sa kumpanya kung hindi nagatrabaho ng driver at padulong hindi man sa area sa Philippine Jackson area para i-assess man ang sitwasyon. Pag kung ano ang sitwasyon kanya sining driver, pero wala man nag-direct ng area kundi naglakat man na sigila yun from Talisay City PNP. Karon ang traffic investigator yung nakatali sa investigasyon sa traffic na rita sa Dintulyan niya ang tapos ng media na pulatong ang Deputy Chief of Police or sino man ang mas matatiyak na rin para maghatag sa konkreto nga investigasyon sining particular accident. Sa ina, sa place of incident, na-interview natin, ining Iloy ni Alan Bidonyo Pinares, si Rosalinda Bidonyo, no? Nakamuno sa Pilipinas sila kamatutod, kay Sir Alan, ang driver sa motorsiklo, sa ini ang nakamagulang sa 5 kamagulutod, no? 5 kamagulutod, 3 na laki, sa duha ang babayi at Sir Alan. Meron sila sa mga kabataan dito sa may Sidaga. Pagkalisay, Aksyon area. Pinakamuno siyang wala man na problema. Ang sining anak, nga si Sir Alan, maayong tao, ang nagaling mo daw, hindi mabat na sinari, sining natamo ng aksidente. Nakabatong na lang sa pantawal, na involved na sa aksidente sa gati masubot-subot kay nagkaliwan gida. Ang duwa nila sa mga yung kaliwat ang victim, ang driver, si Sir Alan Bidonyo, at ang back rider na si Rodrigo Bidonyo, Aksyon area 55, at 22 years old. Nagwakal na ang unang report na babae sa Galapia Pinerit ang mga biktima. Nagwa din sa nakita natin yung information na labang buhok na Pinerit, yung back rider na isang ibang babae, pero miyembro sa LGBT community action area from Silay. O pwede na sila punta na dito sa may siyudad San Talisay sa may Dos Hermanas sa natabuan ang aksidente. Reaction na rin ang tingog palang reaction ni Mama Rosalinda Bidonyo, ang amay ng driver sa motorsiklo na si Alan Bidonyo. Gusto ko yakin naging amo nang natabo. Istoryahan pa namon ko sa mga bata ya. Kung ano mo, hindi ko ka-desisyon kaya sila ang ma-desisyon. Silang ma-desisyon. Nakabato na lang kami tawag ng may aksidente na. Oo. Nagsugat lang kami niya. Pero wala kami tayo sa bunyag. Buhay. Tagating kami kani ma'am. San Antonio, no? Sa Dos Hermanas. Dos Hermanas, Talisay. Ano pa kilala mo ma'am sa bata mo kay Sir Alan ma'am? Ay, lang ba ako ng bata kong subang? Ay. Kaya nga daan siya lang manggulak-lakit. Wala kami talamas sa wala tabo. Wala na ganyan po. Nawa ko. Nagutod na ma'am mo. Tapos sila kalaki, 2 kabaye. Iwa hindi mga bata, yaya nga iba na. Kasi na batihan ng tinog ni Rosalinda Bidonyo. Amo ni sa ang Iloy, sa tingin na driver sa motorsiklo. Okay. Si Alan Bidonyo, Aksyon area. Dale, klarohon talang ining duwan si Alan Bidonyo kag si Rodrigo Bidonyo magtiyo ni. Magtiyo, Aksyon area. Kaklarohon ta, si Rodrigo Bidonyo natuo ni sa hinablos ni Alan. Correct, Aksyon area. Okay. Correct. Okay. Proceed. So magtiyo ining biktima nga dead on the spot since wala naman sila ginala sa hospital. Kag nag-respond dito nga Talisay CDRRMO wala na sang senyales sa Amerika nga dili pa ining duwa ka mga biktima. Actually ang SRM nilas ni nga motorsiklo din sakyan. Pero kung minimal ang damage, Action Eric ang ining motorsiklo nga involved sa ining aksidente. Sa minimal, hindi siya lang totally wreck or ang sitwasyon. Yes. Kag kung makita nila sa Facebook Live natin, yung motor na SRM, so pwede siya makapadala na siya na kay wala man naapektuhan ng nga guma, ng lawas, dahil ito ihapon na ang ining SRM na ginasakyan sa driver sa bangka rider. Aksyon na Eric. Okay. Dahil ba siya magbalik mo ko sa final report mo, makakuha tang ila silang extension damage sa mga biktima, bala kung dito ang damage sila, plus kung makakuha sa official statement sa pulis na ito, dahil sa imo dira nga pagbalik karon? Yes, Action Eric. Okay. Magkakabilin ko dito sa may Talisay PNP para may official investigation
ang ating sining papulisan. Okay. Rekta sa may silad sang balitay ang caption niyo. Aksyon, Dale Salagar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Bantayan pabalik na aksyon dahil sa follow-up sining aksidente nga nagluntad karong ginapon nga hapon dira sa may Talisay. Ina sa pagbalik ni Aksyon din Salazar, magabalik ba kita sa duga ng aksyon balita pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Balik diri sa ato sa nga pagpalagad Aksyon Report Afternoon Edition. Sabado nga presentation sini ni paring Roger Montalvo niya, grabe ba? Pati Sabado darasa ba? Rice gid eh. Way mahimo pare. Yes, sila ni pare Roger Montalvo niya sa motel may backtrack man. Ambot ko may ara silang kay ipa-commission ko na karon si Aksyon Delbla. May hapon din na kay Dona na Barte Makaryo no ga monitor gid sa aton ho. Dara sa may sitio lupa sa barangay Sag-ang La Castiliana, si Remar Hicano Halyazgo ga monitor gid sa aton no. Si Athea Kim Eriman, mayong hapon da sa imo. Si Marivic Hakubo, si Manjo Armeho, mayong hapon dira sa inyo. Elizabeth Malaka Gamala, mayong hapon gig kag mayroon dira nga pag monitor kay Christine Minyes Villalobos, baga monitor sa ho. Oh, mayong hapon actionary. Happy World's Radio Day. Oy, happy World's Radio Day ha. Sa aton nga mga kaaksyon ha. And happy Valentine's Day in advance. Kenneth Valenciada mayong hapon. Sa kay Markin Marcuelo mayong hapon kag kay Alex Puentes. Para sa monitor sa aton sininga Pablo. Bergie Olpinda mayong hapon dira sa Celine Homes. Sonia de la Torre Delgado ng mayong hapon. San Diego, California, ara si Donna Robles Prodigalidad. Si Annabel Calderon Dorendes. Si Julie Militado Patrimonio. Marvin Piñafel. Frank Panagiton. Sakay Maclean Macuelo, ara siya. Sakay Gangi SG, abaw ana sa hu. Gangi family sa GM Basa State, La Carlota City. From Geneva, Switzerland. Gangi SJ, abaw Switzerland. Toto Marvin Rodriguez Tan, arasa sa well number 11 sa Luiguy Prime Water Pumping Station. Halong ka na Toto Marvin Rodriguez ha, Tan?
Kasi kung madala ka ta sa tubi, no? Sige. Pag-iban ka naman, check na mga report na giga sa ato sining mga patrol unit reporters. Implementation sa backtrack scanner sa Burgos Public Market umpisahan na sa palabuton nga Lunes. Yari si Aksyon ay hupon. Line number 1 sa report, Aksyon Advance Valentine's Day. Mayong hapon. Mayong hapon. Ibot ko, siling ko ang nag-program, si Jose Marichad. Sobra ka na rin. Pagaling ko kayo na, doon ko daw kakuan pa man ito katingog. Yung kabilog, subong daw nagkuan ka. Daw nag ano? Daw nasal voice, bala daw inang pagaling kayo, no? Ang nag-program. Ara ka naman. Na, kanayan, gid bala. Mari Babes, abi ka bahala kay pari art boss. May lagay layo siya. Watch ko pati. Oy, Lunes na nga bla sa mga gusto magkanto sa mga merkado, especially dira sa Burgos Public Market. May ara na requirements kasi dapat may backtrack ka. Pero of course, kung why kaya nakaparegister, especially nga may ara na kakanto Aksyon Eric, malang halin sa iban nga mga banwa kang syudad. Iban nagabakalda, iban may gina-deliver. Maobligar yapon ang tagpamuno dira sa market, especially ang market supervisor nga si Mitch nga naghambal diri Malubay nga sila nga mabutang kami yapon sang lagbok dira agon nga makalag-in ang mga nagakaladto dira, no? Actually nagpatigayon sila sang dry run kahapon. Okay. Kag dito may kamudlayan actually kung kaisa Aksyon Eric, especially kung di ka nanat sa paguyat sa cellphone nga Android. Nga inang ituon mo sa backtrack, nagkakadugayan ang pag-scan. Sa pana? May ato to sila nga daw ginimuan, gidla plataforma nga dito may tungtong, at least dito gatuon nga ng cellphone. Okay. Kag gintilawan nila sa pilog na adlaw gali malupat ang cellphone. Ha? Kinanglan may lapit nga may charger nga lapit. Okay. Para nga at least ang serbisyo sa cellphone, sige, kung sige. maglubat, ma-charge sila kag continuous ang ilas ni. Nga scanning, nga Aksyon Eric nga daw adlaw daan linibo yung kasulod sa merkado para magpakal mo. Ang iban may mga transaksyon dira sulod. Kaya rin nga sa Lunes, ang 3 kamay units nga nagalin sa EOC, damito na Manila, no? Sa scan sang mga backtrack dira sa Burgos, no? Ang ganing panawagan, sila nga mas mayo ni bisan hindi ka taga Bacolod, pa-register sa backtrack kag amuman ang dira nga nagakadto sa merkado para nga hindi ka madugayan na sang paglagbok sang imong ngalan. Magluwas abi sa lagbok Aksyon Eric, ang baligani siya na dapat may dala mga mukha galingon nga ballpen para maitawan at least yung ginapangayo, kung may mga positive na nagamit yung ballpen, hindi kaya matapitan kung may kaugalingon ka nga dala nga ballpen. Pero mas mapo, sunod diri sa kay Malubay, kung may ara iyasang bit-bit ka nga ballpen para nga way hassle, no? Pag kung may backtrack, para nga mas madasig ang scanning. Yari ang parayag sang market supervisor sa Burgos Public Market. Nag-dry run kami kay nag-set up ako bulutangan bala pag nag-assign pa personnel para mabantay ano pa kami kundi ipamutang 3 ka main nga area. Pero po naka-dry run kami nga dapat dili naka-charge sa isa lang. So yung battery niya hindi pang whole day. Dapat nakaunay sa mga amo na lang nilang tawanay namon sir ang factor niya kung ano. Kaya bantaan wala man backtrack, makabutang palagbok, mga amo na bala mga sitwasyon. So kung wala sila backtrack, ang masulod sa merkado, so ang himuon anay, lista lang sila anay ma'am sa kwan, sa lagbok. Lag sheet mabutang kami provide kami lag sheet. Kagapon do medyo damo manggid wala backtrack. So ginambala namon nga pa-register gid ka mo. Kay para hindi ka mo mabudayan kay kahasol na magsulod sa market kung labi na yung badali sila. Gina-encourage namon ang mga miskin di man mga residents ang Bacolod nga dapat mabring gid sa ila backtrack para hindi na hassle magsulod kag kung maglag pa ta do
bring your own ballpen nga daan maglagsit ta. Action na reportion lang asan nga parayag sa market supervisor sa Burgos kasi Ma'am Miss Malubay. So wala to nagto nila sa Lunes obserbahan ta. Okay. Kung bala may pagdali ini ang implementation sa backtrack scanning dira sa Burgos kasi sa iban pagid nga mga market nato limang central market sa Libertad. Oo. Balawon naman ako na no yang update dito sa ila sining implementation. Paritagikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon Artay Gupon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon tayo po. Tinatawon na kung ano ang mangin resulta sa backtrack scanner na ipatuman dira sa Burgos Public Market na isuguran ini sa Lunes nga adlaw. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:45 halin sa report ni Aksyon Artay Hupon sa iluhanta report ni Aksyon Albing Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa natipo niya sini nga mga report line number 3 dugay-dugay i-check na si Aksyon Albin. Oy may hapon na kay Dayna Diaz sa barangay sa Bago City ga monitor man sa aton si mama ni Dayna Diaz no. Sa kay Ginny Ocesar sa Hong Kong, mayong hapon. Sa kay Carol Montoya, mayong hapon. Gidira sa kay Chuk Ramir Aguirre Diaz. Naga-monitor gisaton. Si Homa Lumena, mayong hapon. Sa kay Menda Ilalto, naga-monitor gisaton. No? Si Rowena Ibo, araman ga-monitor man sa aton sininga palatuntunan. Mayong hapon gid salamat gid sa inyo nga pag-monitor diri. Sa kay Eddie Odurio. Sa kay Armando Saison Guevara Jr. Ga-monitor ang asawa ya. Si Maria Leia Panis Guevara. Dara sa barangay South Triangle, Quezon City. Rosalina Arellano Espadero. Mayong hapon gid. Sa kay Julian Montoya, mayong hapon gidira sa imo. George Gargaran, ibon-ibot sir sa Germany. Check attendance lang siya kag nakashare na siya. Si Toto Ken alon sa guys sa Tokyo, Japan. Chivel Bambi Ramos sa Histosani. Tandaan lang si Shelane Socorro Lim Duran. Carol Montoya. Sa Barnuevo family sa Kabatangan Talisay, Shen B. Barn ang nagatamyawa, no? Si Jocelyn Dispoho, Libuon Dispoho haragid kag si Joey Airo. Joey Airo mayong hapon gid. Sige. Check na si Aksyon Albing Graba. Sa natipo niya nga ma-report live gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Line number 3, Aksyon Albin, Advance Valentine's Day. Mayong hapon. Maayong hapon aksyon na Eric may persons of interest na ang mga kapulisan sa idalong sang Cabancalan City PNP ginapatihan responsable sa pagpatay sa 59 anyos nga mangunguma matapos na sapuan sa sapa kahapon nga adlaw sa Purukubay A, Sitio Mambayaon, Barangay Inapoy sa siyudad sang Cabancalan. Ang biktima ging kilala kay Rodney Magbanua, residente sang amuman nga lugar. Sa pagpangusisa diri ni Police Lieutenant Colonel Mary Rose Pico, ang hepe sang Cabancalan City PNP, si Rodney Magbanua ang nasapuan na gid lamang sang pila ka mga pumuluyo nga wala na sang kabuhi matapos ginluthang sang wala makilala nga mga suspek. Sa diin ang biktima diri nakaangkon sang 5 ka malubha nga pilas sa iya sininga lawas nga gintunaan sang iya kamatayon. Sa pagpangusisa sa mga kapulisan upod diri kay Lieutenant Colonel Pico, diri nahibalo nga away sa duta ang isa sa mga motibo sa pagpatay sa biktima. Dugang pagid diri ni Pico, plano kung tani sang biktima nga kuhaon ang iya sininga karabaw gikan sa Turugban tupad sa sapa sang Purukubay A sang natabo ang pagluthang. Na-recover sa lugar sang insidente ang duha na gid lamang kabasiyo sang 9mm pistol.
Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Mary Rose Pico. So sa ato investigasyon, may 5 siya ka gunshot wounds nga nakitaan. Bali, tuwa sa may ulo, diri sa may chin na yun bala. Tapos naglapos siya sa iya lunggan. Tapos may-ari siya sa iya daw lukuan. Tapos may-ari niya siya sa iyang dalom sa iyang pusod. Kag may-ari siya sa iyang sa iyang tiil. May arata na na-recovered, walang ni siya ka-slug siyang armas, 9mm ni siya. Kahit ang insidente na tabo sa may sapa, sa most probably, basi siguro ang iban nga slug sini na anod bala. Actually, ang ining nakita naton nga slug sang bala, siya, nang ara siya mismo sa sapa, sa tubig. Dito na nakitaan man sa tubig ang ining duha ka empty shell. Ma'am, ano ang nakita ninyo nga motibo, ma'am? Sa piyak sini nga iniya, simple lang ang mangunguma. Anong motive sa pagpatay diri sa victim, ma'am? No, isa sa aton nga anggulo nga nakitaan, posible nga land conflict. Kaya ini siya ko, ang aton nga biktima, bali may ginatanuman siya ko nga portion sang duta sa may sapa na yon, tapos sa may kilid bali sa sapa, kaya daw medyo may nagka-problema yata sila. So aton nga isa, but hindi man nakasigurado nga amo gininro, that is why nakandakan din natin sa investigation, but as of the moment, amo pa lang ini ang nakita natin ng anggulo. Yes, as to the suspect, ma'am. As of the moment, may mga persons of interest kita, pero hindi tayo maka-disclose sa mga identity nila further. It might jeopardize our investigation, but anyway, ginakandakan din natin yung investigation. Ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Mary Rose Pico. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Dagang salamat kina Aksyon Alvin Graba, live report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Magabalik ang inyo sining palatuntunan. Dugangan ta ang aton sining aksyon balita. Pagkatapos lang sa aton importante, dugang pa nga mga pahibalo. Nakapangita kabalas ang antioxidant nga vitamin. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako
Tuon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sa nga mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Balik diri sa ato pabalagad may hapon dira kay Toto Sami Sampiano, kay Noel Amar, ginatamyayo lang si Vanessa Mayo dira sa Minnesota, America. Na-share naman ko si Noel Amar. Maylin Galino dira sa Qatar, mayong hapon gid. Kay Jerry Azero Jr., mayong hapon dira sa imo kag mayo lang nga pag monitor. Sa kay Junil Halorilla, may lang si Papa Arnold, si Papa Arnold kag Nanay Luna Halurina. Pamati gid sa aton sininga palatuntunan. Angelica Liarte gayon dato. Sakay Nanay Tessie Noble dira sa Barangay Panokoy, SP Village. Bao ginatupag yun ni Nanay Tessie Noble ang ginbakal nga radyo sa iya pinarangga nga bata si Kagawad Peter Maymay Noble. Sa mga taga-barangay Panokoy da, mayong hapon lang kag mayo lang nga pag monitor da sa inyo. Sa kay Ami Mirabulo Antipatia. Sa kay Evelyn Dugaduga Holgin Katalogo. Mga kwanta ni mga suki tani sa aton sininga palatuntunan, no? Daw gusto ko pa pero tong chimpo ko daw lang alan. Kadasing lang sa oras, no? Nami sang lakat ka panahon. Sige, action report after edition. By the way, report na action dahil karon sa aksidente. Tutok na kamo sa action firing line, ha? With action Boy Duran. Kay kuwaon ta na ang latest development sa programa ng Action Boy Duran karon na. Sa action report, sa action firing line, ang aksidente na tabo karon ginamang hapon dira sa may Talisay City. Opo diri sa aton nga mga patrol unit report sa action nga nagpangalagad karon nga hapon, action Alvin Graba, action Dale Salazar, Ninyo Bugina nga ato nga pilotos patrol 2, no? Action Alvin Graba. Of course, there is a news center, action on Defensor. Sa technical side, broadcast engineer Henry Spolgar, with IT expert action JM Baikin. Transmitter sa control tower, Barangay Talog, Ciudad Sangbago, si broadcast engineer Edward Balico. Sa ngalan nila, Barboy Action Marlon Hinivaya, ang isa nga regularang karuman sa sininga palatuntunan, talos na ako di temporaryo. Oy, totoo andida, totoo liuman, kakitatay iserda. Ara na kamuda, gatipon, nagatubang sa sa laba liog, ara na. Ako naman si Aksyon Eric MagbanuaNo, salamat gid sa inyo sininga pamamati. Advance Happy Valentine's Day. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod.